Nagpahayag si Vice Mayor Love Labaronda nga ginapolitika sa mayorya mga diskusyon sa sulod sa Iloilo City Council. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Baronda, iyagin pahayag nga mo iniyang nakita niya sa tion sa regular session. Kangay sang natabo kahapon sa diingin point of order niya si Councilor Nanette de la Liana sa ginpasar nga ordinansa nga kuntani may common courtesy ang konsehal sa nagpasar sang kaangay nga ordinansa nga si Councilor Jean Marie Mabilog. Sunod kay Baronda sa kadamo sa iyang agin suggest agud mag-ayo kung tani ang closing session apang gina-divert ka ginaliso sa gihapon sa mayorya base sa ilang kagustuhan. Sa among session nagpanaog sa pulungkuan si Baronda agud i-explain kung nga hindi na kinahanglan sang kaangay nga ordinansa bangod pareho lang man ang tinutuyo sini kag sa idalom sa internal rules of procedure pwede man ini idiretso na lang sa komitiba kag updon ini apang nagsabat man ang pila ka mga konsehal nga lakip na ang majority floor leader nga si Councilor Rex Marcos Sarabia nga hindi applicable ang mga pagsalundan kag mas detalyado ang ordinansa ni De La Liana suno sa iya. Suno pa kay Baronda kung amo lang man galing ining sa tion sang pagpasa ni Mabilog sang real property tax ginrasonan ini nga may kaangay nga resolution kag ginbasura ining sa makapila ka beses sa ulhin at higayon man nga mapasa ni Councilor De La Liana ang among nga ordinansa. Ako nga ibais, ako nga i-point out ng mga legal nga mga implications or mga legal nga mga provisions, though pwede nila i-twist when clearly rules are being violated right in front of our eyes. So muna nga in-point out ko earlier. No. Ask or to speak kung nga idusok gid ni and at the same time ano ang difference sang iyang ordinansa kag kay Councilor Shin. Because based sa akon nga IRP kita naman to nga kung may ara pending nga motion or pending nga mga item nga na-refer na sa committee level, hindi na pwede madebatihan. Nabalikan ang kabangsang pahayag ni Iloilo City Vice Mayor Love Labaronda.